Mga puso libre nga school supplies kapag kaon, inisyatibo sa isa ka police station sa Bacolod City. All smiles ang mga chikiting sa nabato nila nga school supplies. Ang ini naman nga mga lola, nagapainit-init higop sang manamit nga sabaw. May libre man nga face mask ag educational materials. Ini ang hashtag Spread Kindness campaign sa Bacolod City Police Station 3 sa Barangay Mandalagan. Ini pamaagi sa kapulisan sa bulig sang barangay kag pila ka ahensya sa gobyerno nga ipabatsyag sa mga kubos nga residente nga malapit ng Pasko. Tituyo sa inisyatibo nga buhiyon ang paglaom sa tagipusoon sa mga residente nga sa tungas ang pandemya may ara sila sa gihapon sang mga persona nga nagaulikid kag nagapalangga sa ila. The same man lang iban nga mga ahensya no naga-offer man sa ilang services like orient sa mga tawo, gahatag sa mga flyers nga gapahibalo o kung mga tips no para sa safety sa katawhan.